Eksodo, Kapitulo 21. Ang pagtratar sa mga ulipon. Ang Ginoo nagsiling kay Moises, amo ini ang mga pagsulundan nga ihatag mo sa mga Israelinhon. Kung magbakal ka sing ulipon nga Hebreo, mag-aalagad siya sing 6 ka tuig. Sa ikapito ka tuig, pagahilwayon siya nga wala sing balayran bisan 1 ka sentimos. Kung sa iya pag-abot wala siya asawa, magahalin siya nga siya lang. Pero kung sa iya pag-abot may asawa na siya, sa iya paghalin magaupod ang iya asawa. Kung paasawahan siya sang iya agalon, kag ang iya asawa magpamata, dayon ang iya asawa kag ang mga kabataan iya sang iya agalon, kag ang banha lamang amo ang magahalin. Pero kung ang ulipon magsiling, palangga ko ang akon agalon, ang akon asawa, kag ang akon mga kabataan, hindi ako luyag maghalin. Dayon pagadalhon siya sang iya agalon sa Dios, kag pagadalhon siya sa puwertahan, ukon sa mga bakalan, kag buhuan ang iya dulonggan. Siya mangin ulipon niya, tubtob nga buhi siya. Kung ang 1 ka tawo magbaligya sang iya anak nga babayi, nga mangin ulipon, hindi siya paghilwayon, pareho sang paghilway sang mga ulipon nga lalaki. Kung wala siya maluyagi sang iya agalon, nga may tuyo sa paghimo sa iya, nga isa sang iya mga asawa, dayon tugutan niya nga gawaron siya. Wala siya sing kinamatarong sa pagbaligya sa iya sa mga dumuluong, kay ini hindi matarong. Kung ipaasawa niya siya sa iya anak nga lalaki, pagakabigon niya siya nga iya kaugalingon nga anak nga babayi. Kung magpangasawa siya sang iban pagid nga babayi, kinahanglan padayonon niya ang paghatag sa nahauna niya nga asawa, sing amuman nga kadamuon nga pagkaon kag panapton, kag amuman nga kinamatarong subong nga asawa niya sang una. Kung wala niya nagatuman sini nga katungdanan sa iya, pagahilwayon niya siya, pero hindi na siya dapat magbayad sing kwarta. Mga kasuguan nahanungod sa pagpamatay ukon pagpanakit. Ang Ginoo nagsiling kay Moises, ang bisan sino nga nagasakit sang 1 ka tawo, sa bagay nga mapatay siya pagapatyon man. Pero kung hindi niya hungod, kag wala siya sing tuyo sa pagpatay sa iya, makapalagyo siya sa duog nga akon pilion para sa inyo. Pero kung ang 1 ka tawo magkaakig, kag patyon niya sing hungod ang 1 ka tawo, sarang mo siya makuha sa akon altar agod pagapatyon siya. Ang bisan sino nga nagasakit sa iya amay kag sang iya iloy pagapatyon. Ang bisan sino nga nagakuha sa 1 ka tawo sa pakusog, agod iya ibaligya ukon bukuton, pagapatyon. Ang bisan sino nga nagapakamalaot sang iya amay ukon sang iya iloy, pagapatyon. Kung may mga tawo nga mag-away, kang isa magpulpog sing bato o kung magsumbag sa iya kaaway, pero wala siya mapatay, hindi siya pagsilutan. Kung ang tawo nga iya ginsakit kinahanglan maghigda gid, pero sang ulihi makabangon man kag makalakat sa guwa, bisan nga nagasungkod siya, ang tawo nga nagsakit sa iya magabayad sang panahon nga nausik niya, kag magaatipan sa iya tubtob mag-ayo siya.
Kung may tawo nga magbakol sang iya ulipon nga lalaki o kon babayi, kag mapatay ini gilayon, pagasilutan siya. Pero kung ang ulipon mabuhi pa sa sulod sang isa o kun duha ka adlaw, ang agalon hindi pagsilutan, kay ang ulipon kaugalingon niya nga pagkabutang. Kung may mga tawo nga mag-away kag makasakit sing isa ka babayi nga nagabusong sa bagay nga mahulugan siya, pero hindi siya mapatay, ang nakapilas sa iya pagamultahan suno sa ginapangayo sang bana sang babayi, kag magabayad siya suno sa ginpamatbat sang mga hukom. Pero kung mapatay siya, ang silot amo ang kabuhi sa kabuhi, mata sa mata, ngipon sa ngipon, kamot sa kamot, tiil sa tiil, paso sa paso, pilas sa pilas, labod sa labod. Kung may tawo nga magbunal sang iya ulipon nga lalaki o kun babayi, sa mata kag mabulag ini, pagahilwayon niya ang iya ulipon bilang bayad para sa iya mata. Kung makabingaw siya sang isa kang ipon, pagahilwayon niya ang iya ulipon subong bayad para sa iyang ipon. Ang katungdanan sang mga tag-iya. Ang Ginoo nagsiling kay Moises, kung may baka nga magsungay sing lalaki o kun babayi kag mapatay, batuhon ini nga baka, kag indi pagkauno ng iya unod, pero ang tag-iya indi pagsilutan. Pero kung ang baka palasungay sang tawo, kag ang tag-iya ginpaandaman hanungod sang iya baka, pero wala niya pagbantay, kag makasungay ini sing lalaki o kun babayi, nga mapatay gid, batuhon ang baka, kag ang tag-iya pagapatyon man. Pero kung may ginapabili nga gawad para sa iya kabuhi, pagabayaran niya ang bug-os nga kantidad nga ginakinahanglan sa pagluwas sang iya kabuhi. Kung ang baka makapatay sing bata nga lalaki o kun babayi, ang amuman nga pagsulundan ang pagatumanon. Kung ang bata makapatay sing ulipon nga lalaki o kun babayi, ang tag-iya sang baka magabayad sa tag-iya sang ulipon sing 30 kabilog nga pilak, kag ang baka pagabatuhon. Kung may tawo nga nagkuha sing tabon sang bubon, o kung magkotkot sang isa ka bubon, kag wala niya pagtabuni ini, kag may mahulog nga baka o kung asno sa amo nga bubon, dapat siya magabayad sa tag-iya sini nga sapat, kag mangin-iya ang hayop nga patay. Kung ang baka sang isa ka tawo makapatay sang isa ka baka sang isa ka tawo, sila nga duha magabaligya sang buhi nga baka, kag tung-on ang bilis ini, tungaon man nila ang karne sang patay nga hayop. Pero kung nahibal-an na nga daan nga ang baka palasungay, kag wala ginabantay sang tag-iya, dapat magbayad siya, kag maghatag sing buhi nga baka nga baylo sa napatay, kag ang napatay nga baka mangin-iya. Mga kaabyanan, inyo bantayan ang ato naman masunod naman nga episode nga amo ang Exodo Kapitulo 22. Madamo gid. Salamat.